Balantayan, subong nga adlaw ang opening salvo sang kasadyahan sa Kabanwahanan nga isa sa highlights sang 2026 Dinagyang Festival. Pati gayunon nini sa Iloilo Freedom Grandstand nga mag-umpisa paagi sa misa alauna karon sa hapon kag sa Iloilo Sports Complex nga mag-umpisa naman alas 3 sa hapon. Duha lang ang venue sang opening salvo apang sa mismo nga adlaw sang kompetisyon sa Enero 24 kag 25 magadugang na ang isa ka performance area sa corner sang Luna kag Guervana Street sa La Paz. 8 ka mga banwang magapasundayag sang pila ka pinasahi kag matahom nga local festivals para sa 2026 edition sang kasadyahan sa Kabanwahanan. Iniya mong Himanban Festival sang New Lucena, Kailwayan Festival sang Santa Barbara, Salakayan Festival sang Miag-Aw, Pagnahian Festival sang Bingawan, Tultugan Festival sang Maasin nga mo ang two-time kasadyahan champion, Kasag Festival sang Banate, Tawili Festival sang San Rafael, kag Banag Festival sang Anilao. Una na nga naghatag sang suporta ang Iloilo Provincial Government pagi sa pagalukar sang tag 2 million pesos para sa kada banwa nga nagapasako. Sa interview naman sang Buong Radio kay Joyce Clavecillas, Executive Director sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, iyagin pahayag nga libre ang paglantaw sa performances sa opening salvo. Kasunod sang kasadyahan, balantayan man buwas ang opening salvo para sa Dinagyang Tribes Competition kung sa din may 7 ka mga tribo nga magapasakop. Though we're excited, blocking pa lang nun, for sure you have seen the different videos, ang blocking pa lang sa aton mga performances. So nakita natin nga blocking pa lang, no? Do nagid do ka competition proper na. So we're excited nga makita, no, ang performance ng aton nga mga tribo sa bahin sang Iloilo Freedom Sports Complex, no? So both sa kasadyahan kag sa Dinagyang type competition.